Sa number 10, LPA sagwa sang PAR, isa na kabagyo. As of 2 p.m., ang low pressure area sagwa sang Philippine Area of Responsibility ang isa na ka-tropical depression o kung mahinay nga bagyo. Yari na ini sa 1,370 kilometers east sang northeastern Mindanao. Bisan malayo pa ang bagyo, ang iya naman sini nga trough o kung extension ang nagadala na sa mga pag-ulan sa portions ng Mindanao kag Palawan. Kung makasulod na sa PAR, tawgon ang bagyo nga Domeng, ang ikaapat nga bagyo nga makasulod sa Pilipinas sa sini nga tuig. Sarang pa nga magbaskog si Domeng tubtub sa isa ka typhoon nga category. Ang hangin habagat naman ang nagadala sa nga ulan sa Palawan kag mga porsyon sang Mindanao. Sa Visayas nga nagalakip sa Negros Island region, maka-eksperyensya sa mainit nga panahon pero may mga posibilidad sa pag-ulan kag pagpanaguob kun hapon.